Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo maranto sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Supply sa oxygen sa Bacolod iwat sa gihapon. Mga hindi maakomodar sa ospital, nagabakal na lang sa oxygen. Sa Bacolod, napuno ka mga persona ginpang sikop sa pulis bangod nagabay ni kag nagainom 10 oras ang gabi. Sa Banwasang Ilog, isa ka tuig nga bata patay iya ginikanan pilason sa mabungguan sa pick-up ang ilang ginasakyan nga tricycle. Comelec, nagapaabot nga manapuwasan pa sang kadamuon sa registrant sining nga tuig ang mga botante sa 2019. Kag sa Good Vibes, 16 ka mga traffic enforcers ang ginapilian bilang best dancing traffic enforcer sa Bacolod. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa ka bagyo sa karon ang gina-monitor bangod mahimo ini ang magasulod sa pungsod karon sa gabi. Yara sa east of extreme northern Luzon ang Typhoon Minduli nga may kabaskugon nga 165 kilometers per hour kag pagmadlos nga 205 kilometers per hour. Sunod sa pag-asa, hinali magsulod sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo karon nga gabi. Ini ang hingadlan nga Bagyo Lani. Gani ginapaabot man ang posible pagtupa sang isolated rain shower, pagpangilat kag pagpanaguob. Sarang man magbiya ang bagyo sa Miyerkules sang gabi. Pero padayon ang panawagan sang pag-asa sa publiko nga mag-ulo-aligmat kag doble nga maghalong, ilabi na sa mga mananagat nga nagapalawod. Sa number 9, ang patag sang turismo abong isa sa mga labing apektado sa pandemya. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, dala sang sitwasyon subong, ang kuntani plano sa mabukal agin paiway anay. Ini nagalakip sang construction kag dugang kuntani nga mga rooms. Sa karon, ini ang ginagamit nga health facility sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal nga apektado sa COVID-19. Wala sang masyado nga nagabisita sa probinsya. Wala sang mga dumuluong bisan gani sa lokal nga level. Maayo na lang nga may mga yadtong nagabisita man sa mga baybay kasubong sang Sipalay. Sunod sa iya, sinilamang nag-courtesy call ang mga opisyalis sa Association of Tourism Officers of Negros Occidental sa gobernador. Samtang sunod sa kay Lacson, sa tunga sang pagpanghangkat sa ekonomiya, padayon ang mga proyekto sa probinsya nga karon nakatutok sa agriculture, lakip na ang livestock. It's very slow talaga, no. First of all, we don't have much visitors coming here, no. Even maski local lang, no. Of course foreign wala gid, no. So dira pa lang apektado gid ang tourism nato. Pero sa local, I hear naman that people still go to, like for example, go to Sipalay to spend the weekend. Some are also going to Oriental to spend the weekend. So, but it's really very slow. I mean, I think this business will tell you that apektado gid sila. Sa number 8, butanding na sapwan patay sa baybayon sa Pulupandan. Nadiskubrihan na lang sa mga mananagat sa Pulupandan sang Sabado nga nasampay sa ilang fish pen ang isa ka whale shark ukon butanding nga wala na sang kabuhi. Ila inigindala sa kilid sang baybay nga 1 kilometro ang kalayuon gikan sa ilang fish pen. Sa pag-usisa sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ukon BFAR upod sa municipal agriculturist, ang butanding ang ginabulubanta nagabugat sang kapin 2 ka tonelada. Gagmay kalabaon nga 7.37 meters kag 1.42 meters nga kalaparon. Gilayon man nga ginlubong sang BFAR ang whale shark. Sa number 7, isa ka tuig nga bata ang napatay samtang ang iyang mga ginikanan ang pilason sa mabungguan sang pick-up ang gila ginasakyan nga tricycle.
Wala makaluwas ang isa ka tuig na bata samtang pilaso naman ang iya nga amay kag iloy matapos mabungguan sa pick-up ang ilang tricycle Domingo sang gabi sa highway sa Banwasang Ilog. Sunod sa traffic investigator, guba ang tail lights ng tricycle nga kargado sang scrap. Gani posible, wala ini makita sa nagasunod sa ilang pick-up nga madasig naman ang pagpadalagan. Nabungguan sa pick-up ang tricycle nga nagresulta sa paglabog sang pamilya. Dead on arrival sa ospital ang isa ka tuig nga bata, samtang padayon nga ginabulong sa ospital ang iya amay nga si Sonny Boy Ancaha kag iya iloy nga si Mayan Dominguez. Sa number 6, Negros Occidental PNP liwat naman nagsaka sa 16 ang active COVID-19 cases. Nagasigi sa gihapon ang pagdugang sang kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental Police Provincial Office kadungan man sang pagsaka sang kaso sa probinsya. Suno kay Police Lieutenant Abigail Donasco ang spokesperson sang NOCPO, may yara naman sa karon sang 16 ka active cases sang COVID-19 ang NOCPO. Nagdangat na sa 232 ang total cases sa probinsya. May mga nagpositibo na nga na-assign sa headquarters kag iba naman ang sa mga police station kag sila ang isolated karon. Samtang 77 laman lang sa karon ka mga pulis sa probinsya ang wala mabakunahan. 59 diri suno kay Dunasco ang may mga comorbidities kag may certification nga sila ang mapaiway anay sa pagpabakuna. Ay 18 naman na natalana na nga bakunahan. Sa number 5, padayon na pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental, pati medical frontliners nagakaigo na. Sinigid lamang na positibo sa COVID-19 si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Ginapatigayon sa karon ang contact tracing sa PHO sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz. Ginpostpone man ang nakaschedule nga vaccination sa Negros residences sining semana sunod sa kay Dr. Jessica Fama, Medical Specialist 3 sa PHO. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, pila ka mga medical technologies kag encoder sa molecular laboratory sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa Silay ang naigo man sang virus. Rason nga may paghinay sa releasing sang resulta sa mga test sa karon. Ang iban nga load sa testing ang ginapatuhoy na suno sa gobernador sa molecular laboratory sa Valladolid. Halos magdangat na sa 4,000 ang active cases ang Negros Occidental sa subong. Sa monitoring sa mga kaso sa bulan sa Setyembre, humalin Setyembre 7, wala nagadubo sa 3-digit ang mga na-record nga bag-o nga kaso sa COVID-19 sa isa ka adlaw. Pinakamataas ka na-record 340 new cases. Nagahaylo ang gobernador nga magpabakuna na ang wala pa mabakunahan, ilabi na ang mga senior citizens, kaya ang kalabanan ng mga napatay bangod sa COVID-19 suno sa iya, wala mabakunahan. Just to show you, even our frontliners are getting hit. No? Even our medtechs and encoders in the Teresita Provincial Hospital, they were hit. That's why there's a slowdown in the test results, no, the coming out. But because we have a second molecular lab here, we're now sending more of the swab samples to that in Valladolid. No? So a second molecular lab indeed comes in very handy. Sa number 4,
Sa una nga adlaw sang filing sang Certificates of Candidacy o kung sa Oktubre 1 maga-file sang ilang nga COC ang mga katapos ang Love Negros kag Unega nga magapapili sa provincial level para sa 2022 elections. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson nga pamuno sang Love Negros, batch by batch ang ilang nga filing sa paghatag kooperasyon sa ginapangabay sang Commission on Elections agud to malikawan ang pagdagsa sang tawo sa talatapan. Sunod kay Lacson, ilagin kasugtan nga una maga-file ang mga magapapili para sa sangguniang panalawigan sa amo nga adlaw. Kadungan niya naman nga maga-file sang COC si 1st District Representative Gerardo Valmayor nga magapa-re-elect. Dunga naman nga maga-file sang ilang nga COC si Vice Governor Jeffrey Ferrer kag asawa sini nga si Representative Juliet Marie Ferrer sang 4th District. Sa number 3, kadamuon sa mga registered voters sa Bacolod ang sarang pang magsobra sa 312,000 ka mga botante sadtong 2019. Humalin sa ginsugdan ang voters registration sa COMELEC sa July 2020, naglabot na sa 302,000 ang nagparehistro sa Bacolod COMELEC office. Pero sunod sa kay Attorney Katrina Trino Kanya, sarang pa ini malapawan ang masobra sa 312,000 ka mga registered voters sa 2019. Gipasalig man ni Kanya nga may nagakaigo sila nga personnel bisan pa sa pagdugo karon sa mga nagahingagaw nga makarehistro antes ang September 30 nga deadline. Iya lang ginapakabay sa mga nagaparehistro ilabi na sa mga nagatransfer sa ilang voters registration nga kumplituhon ang ilang mga requirements agud hindi magbalik-balik kag bag-usik sang tiyempo. Humalin sa nagligad nga semana, 500 ka mga voter registrants ang sarang ma-accommodate sa COMELEC, kag dugang diri ang 150 para sa mga senior citizen kag mga person with disability. Of course, we cannot accommodate all of them as much as we want, pero may limitations kita sa equipment sa ginagamit natin sa tao nga nagapadalagan sa aton nga registration. So, every day, we still have to have a cut-off kung pila aton na accommodate lang, so that wala kita sang tao nga papilahon, and then at the end of the day, hindi naman sila natin ma-accommodate. Ang tanan nga ma-issue natin sang number, sa mula din siya natin ma-accommodate for the day sa aton nga registration. Sa number 2, napulo ka mga persona ang ginisyuhan sang citation ticket matapos ginaalegar maabtan sang kapulisan nga nagabayle kag nagailinom bispera sang pista sang isa ka purok sa Barangay Villamonte sa Bacolod. May report si Nico Delfin. Mabatian pa kaina sang aga ang tukar sang sound system gikan sa gym sang Purok Isla sa Barangay Villamonte. Pero giliyon man ini nga ginpapatay kag ginpahimo sang Purok Council. Suno sa Purok President kasi Gerald Go, hindi siya luyag nga paminsaron sang kaiping nga purok nga may pabayli sila sa pagsaulog sang ila tuigan nga kapistahan. Ang aton mga tao is very stressed out na gid for the past year na aton since 2020 no, ang aton nga pandemic nag-strike sa aton. So ang aton diri nga ginapa-feel is even if na we are in the middle of the pandemic, we still have hope. Amo na pero wala tayo nagapabayli because kita mismo nakabalo sang protocol. Amo nang aton gusto nga ipalabot kag ipa-clear naton. Pasado las 11 kagabi sang may napulo ka mga persona ang ginsikop sang katapos ang Police Station 4 sa Purok sang ginalegar madakpan nga nagabayli kag nagailinom. Kaya mo to na kanila may ga sinaot, may ga ilinom. May ara to na nabdan kag na
na hold, napulo kabilog. Muto gindayon dala namon sa covered court sa Villamonte kagin ginhold hasta alas 4 kagin tikitan. Ang napulo ka mga persona ang giliw niya gin pang-issuan sang citation ticket bangod sang pagsupak sa curfew. Amo pag ginatan ginahayo ta sa aton nga syudad nga makapapanaog sang lahi sang iyo nga may pwede pinaltihan ang aton mga pumuluyo nga nagalapas sa liquor ban. Ito, nang reprimand lang aton. Hasta lang kami sa reprimand, sir. Labi na gid gani sa mga establishment di sa Bacolod. Hasta subong sige gyapon serve sang makahulubog na ilimnon. Hasta lang kami sa reprimand kag reporting. May plano man kuntani ang purok nga maghiwat sang pahampang sa mga kabataan, pero wala na lang nila inigindayon bangod man sang reklamo. Nang naano na kami mag-push through because of that complaint. So amo na siya nga daw ginugyunan na lang namon sang games pa tani for mga 2 o'clock for kids. Pero ang amon nga gin-choose nga games is social distancing man sir nga games. So hindi na lang nag-decide na lang ang council nga i-cancel na lang. Kaina, isa ka misa ang ginbuylogan sang pumuluyo sa pagdumduman sang ila patron nga si San Lorenzo Ruiz. Hugot nga ginapahanumdum sang pamunuan sang Department of Health 6 nga karon nga yara sa high risk ang Bacolod kag napaidaloman sa alert level 4 dapat mapaiway ang anuman nga sa isang pagtililipon ukon mga super spreader event agod mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Mas nagasaka na gid sa karon ang demand para sa medical oxygen kung ikumpara sa nagligad nga semana. Kalabanan sa mga nagabinakal, mga LGU sa guwa sa syudad sa Bacolod kag mga pamilya sa mga pasyente nga hindi maakomodar sa mga ospital. Yaring report. Wala nagakabakantihan sang customer ang Flowmont Gas Incorporated sa dalan sa Burgos sa Bacolod City. Sunod-sunod ang pag-inabot sa mga pribado nga mga salakyan kag mga ambulansya nga nagabakal sang medical oxygen. Ang ini nga ambulansya sang Sagay City naghapit diri para magbakal sa supply sang oxygen. Iya ini kuno konsumo sang City Health Office. Sagay? Ang demand sa oxygen sa Sagay, sila po ay man? Hindi naman dito. Kaya mga LGU sa ako na baka na hindi. Ano pa reserva? Gamit magiging ng kuhan, pinangdan, pero hindi mong sila nga inangara sa stage ng panic buying kita. Sunod sa manager sa Flowmont Gas Incorporated, si Ricardo Flores Jr., mas masako na gid ang baklanay sini nga semana. Mas nagadamo ang nagabinakal sa ila kaugalingon nga mga supplies ng oxygen. Ang demand sa customer yara sa 100 cylinders a day, pero ang masarangan ipadala sa ila sang planta sang oxygen, 20 tub 30 lang ka cylinders. Ang mga tangke na lang sa tupad niya ang bilin sa ilang nga supply. For example, ako mo-order ko subong, may hatag na sapon. Sa subong mayara pa ko yatag simo. Pero kung magsigi-sigi pag ini hasta lang ni sapon guro. Hindi malabutan buwas ang stocks namon. Tingko mo lang, dependent takatama sa planta nga mahatag. Oh, dependent gid. Kung wala iyatag ang planta, iway makamihatag sa tao. Sa mo na lang ni subong bilino. Amo na lang gid ni. Kalabanan sa mga nagabinakal, mga ambulansya sa mga local government unit gikan sa guwa sang Bacolod. Amusin na yung sitwasyon dari sa may Flowmont sa dalan sang Burgos, no? Wala nagakawadaan sang customer nga nagapila, nagabakal oxygen. Kalabanan halin sa mga LGUs pa wala outside Bacolod City, mga ambulansya, mga City Health Office, mga supply para sa mga banwa ang syudad sa guwa sang Bacolod na nagapilila dire. May taga-LGU sang hinigaran nga nagabakal kay ina, may taga-Valladolid man, nagapreparar naman kuno ang mga LGU. Grabe gid ang demand, almost mga banwa sa buong kag mga city outside Bacolod naga-prepare gid para sila nga mga LGU sang medical oxygen. Gibinakal naman ni sinyo. Gabinakal. Kung may mag-demand sang tigdamo nga tangke, hindi man nila maakomodar kay kulang sa gihapon ang supply. Ginalimitahan na sa tag-isa kada customer. May mga nagabinakal para pang tigana sa balay in case of emergency. Ang mga hindi maakomodar sa mga ospital nga pasyente, sa ilang nagapalapit para may unay lang ang supply ng oxygen. Tapos mayari na din nga kung di po matunon sa ospital, dili na sila madalagan sa amon kag kami na matag sila oxygen. So Kung may pasyente pa sila nga hindi masulod sa ospital. usually ang hindi makabaton sa ospital
oxygen na sila balay, gina-cater, ginanamon. Damo sa subong na-notice mo? Usually kada gabi, hindi na sila maglubo 5 to 10 Sa isang gabi? Oo. Sa Bacolod City, may 5 tanan ka mga planta sa oxygen. Sunod sa Department of Trade and Industry Region 6, wala sang shortage sa supply sang medical oxygen. May nagakaigo pa nga supply. Ang Iloilo amo ang ginakulang, kag sa Bacolod pa nagakuha. Ang Bacolod naman ng mga planta, dependent man sa planta sa Cebu. Sa Good Vibes, 16 tanan ka mga traffic enforcer sa syudad sang Bacolod ang nagpa-indis-indis para kilalahon bilang Best Dancing Traffic Enforcer. Aton saksihan ang ilang performance sa report ni Romeo Subaldo. Makakita ka sang isa ka traffic enforcer, makayuhog ka. Pero kung 16 nga nagasaot na traffic enforcers, makalilingaw. Sang Sabado, 16 sila nga nagpakita sang ilang abilidad sa pagpadalagan sang traffic kag pagsaot sa 4 ka mga mayor nga mga crossing sa syudad sa Bacolod. Sa Bangga Metal sa Alihis, Bangga Homesite, sa Biya sa Kilo Drive Lacson, kag Magsaysay Lacson, kada isa. Gitagaan sang 5 ka minutos para ipakita ang abilidad sa pagkumpas ng kamot samtang nagapitik ang lawas. I'll take you back to the old days and I will sing the songs. Once you'll all remember, so come on and sing along. Come on everybody! Sunod siya kay Major Ruel Culan, nagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office kag Traffic Management Unit, kontribusyon ini sa bitaw kag TMU sa bulan sa Oktubre, ang Mascara Month celebration sa Bacolod. This is a semi-final, so ang aton nga dancing traffic enforcer which was gina-organize namon sa last month, which is to showcase ang aton nga abilidad sang aton nga enforcer nga naga-perform sa dalan while nagasaot sang aton nga tema. So this program is para ni sa aton upcoming Mascara Festival. Sang Agosto pa lang, nagsugod na sila. May 30 ka mga nagpasakop. Sang Sabado, ang 16 ka mga performers ang buang nakasunod sa semifinals. I'll take you back to the old days and I will sing the songs. Once you'll all remember, so come on and sing along. Come on everybody! Napulo ang pilion nga makasunod sa final round nga natalana sa bulan sang Oktubre. Bali Barb, semi-finalist na ni sila nga 16. Out of the 16, mapili na sang top 10 nga amo naman ang makompete na gin para sa final sa October. May nadala tong earlier tangagin feature, di ba? Sinunoy. Ako yung may kabalugi ko nga kabalo ka magpili kung sino dito ang pinaka dancer ka man nga daan eh. Ngayon ako lagi po judge. Pili ko na mang judge. Pero Barb, sa Sabado pag-cover ta sa dalan ng mga tao ni mga ganilakat, nagpundugin, naglanta ko dali, kaya ma-entertain kagid sa ila. Makalilingaw, min. Katilaw mo ko na sa unang cover, dugay na tuya. Malingaw kagid, bis ka ikaw mismo nga nag-cover. How much more kung ara ka lang sa jeep, di ba, nga nagabantay. Kag ini ko na Barb nga contribution para sa Kuntani Mascara Festival sa October. Okay. At least, nasaksihan ta. Kaya kalingawan sa gihapon, no? Kagamoy itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sila gakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat blanche kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.